Sa number 4, Bacolod LGU nagpasalig nga hindi mangin apektado ang operation sa Bacolod City Government Center sa natalana nga pagtakop sa kontrata sa may kapin sa 3,900 ka mga job order sa Lunes nga adlaw. Sa Hunyo 30, sang udto, magatapos ang kontrata sa masobra sa 3,900 ka mga job order workers sa Bacolod City LGU. Pero ginapasiguro ni Secretary to the Mayor, Attorney Jose Martigo, nga hindi maapektuhan ang operation kag pagpalabot sang serbisyo sa syudad sa natalanang nga transition sa tunga ng outgoing Mayor kag karon Congressman-elect Abby Benitez kag incoming Mayor Greg Gasataya. Kabahin ini sang ginapasiguro sang natukod nga transition team, gindugang ni Go nga mayara sang ginpang talana nga personnel kag focal person nga magaserbi sa tagsa ka mga city departments kag offices para mapadayon ang operation kag pagserbisyo sa mga nagatransaksyon sa opisina sa gobyerno. Gisilig ni incoming Mayor Gasataya nga magapagwa sila sang official announcement kung mayara gid man sa mga personnel nga kag tagpamuno sa mga city departments sa idalom sang iya pagpamuno. Kadamaan, nagaserbi sa nga city department head sa Bacolod City Government Center mga officer in charge ang status. Di man, kay ti ang ato niya nga mga existing JOs under kay Mayor Albi, kabalo man sila and clear man sa ila na until June 30 gid ang duty nila. I don't think so nga may vacuum. Kay ti kung sa June 30 kag may ara iban nga sa June 30 nga maislan ang mabulos gid man guro, makanto na iya sa June 30 pa lang for the turnover.